Kagyayan na pampabalo namon sa inyo nga pang good vibes sini nga weekend. Road trip o kun long ride ang trip nyo, pwede diri maka-stop over sa makadali sa garden nga may nagaidas nga colorful nga mga ornamental kag flowering plants. Gikan sa ibabaw, mabugnaw ang dapya sa hangin kag overlooking sa kabukiran. Sa unahan naman sini, malabot ang ecotourism park sa Calatrava. Pwede i-enjoy ang masobra sa 190 ka mga steps kag may viewing deck sa ibabaw. Nagawan tani buwas sa tripping ni Roming. Upod sa simbahan, naging misyon nila ang magbulig sa mga street children. Aton kinalahon ng American citizen, kaupod sa iyang asawa nga bakulod noon ang nagpatigayon sa feeding program kag iban pa nga mga outreach activities para sa mga kabataan kag bisan sa mga yadtong ginakabig of persons deprived of liberty. Sa sulod sa 5 ka tuig, lilibo na ang ilang nabuligan sa probinsya. Aton sila kinalahon sa Sunday sa Baganihan.